ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Sabado na kita. Nga pagpangalagad Sabado na nga presentation. Hoy, ari na kita sa petsa 14 sa bulan sang Enero tuig 2023. Aksyon Hotline. Tiko mo nga ang petsa 15 na tuon sa Domingo nga adlaw. Tiya nga aton sining ginalantaw diri mga kaksyon nga most likely no ang sweldo no kalabanan ti kahapon ya iban nagsululod na ang iban subong daw basi kon i-release man. Aksyon Hotline. Ang importante kay ari kita sa pagbaton sang kayuhan ta sining bulan no ari na kita sa sweldo kon may nabilin pa amo naman ning tiempo nga magapalibog ang aton sining budget officer kag nagaserbe nga treasurera sang pamilya kalabanan ti asawa kon paano paigo-igoon ang income kon ang ilaban na lang ang may trabaho. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki lamon nga matag palamati sa kahanginan sa bilog nga Region 6 kutom malabutan sa aton sining nga broadcast diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Pasalamat kita karon nga agaho kay nagpakita na si Haring Adlaw. In fact, daw ay na sang weather update, weather advisory, way na ko sa nakita subong nga rainfall advisory warning. No, gikan iya sa talatapan sang PDMP nga amo ni sila or amo ining usual gikan sa incident management team kag command center nga nagarili kuning relay sang information in kasugin man nga may ara sang heavy o kon mabaskog nga rainfall advisory. Di subong ho nakita ko daw ay gani and hopefully tanan nga mga biyahe sa bilog ang isla sang Negros Occidental. Now when you say isla sang Negros, di ginalakipan dira sa area sang Escalante, area sang San Carlos nga nagligad nga mainadlaw and even yesterday may ara pa sang stranded nga mga pasahero kag mga salakyan nga manugtabok padulong dito sa Cebu. Aksyon Hotline. Bangod sa pagkanay sang panahon kabay patani no nga magsilak na si Haring Adlaw sang tayuyon agod nga ang pilak mga lugar no nga nagkaangkon bala kag may ara sang risgo nga pwede mag-landslide bangod naghumok na ang pundasyon no ang duta nga pwede matipag anytime kabay patani liwat ini nga magatig-aho paagi sa pagsilak ni Haring Adlaw. Aksyon Hotline. Kaya early kaina pagbugtaw ko ba siling ko katahom no sang silak sang adlaw nga nagapakita nga ining ang iyabla kainiton ba o ang mga lalabhan tada nga waay na bulad sa pila ka may nadlaw timing siling ni Aksyon Alvin bugin timing nga man ba sang tiyempo tatlo ka adlaw ang live sang pobre waay nag-init to sila ano nagbalik di sa Bacolod nag-init na. Aksyon Hotline. Ang iya to mansyon nga kalayuhon niya kung tanay siling nga ba waay ko gid masyado matrabahuan. Na hindi ka gid ala ka kanay mo mahala ka mixklada na kag magala ka obra kon way labot nga karaing tiga sige tinugpa yang ulan. Aksyon Hotline. Ayos kabay pang nga mangintayuyon na ini kag kabay pang nga ang bulan sang Enero sa nabilin no nga mga sinimana hindi na kuntani bla magtuhaw ang
mga low pressure area. Way na kuntani sa mga sulod nga low pressure area kag mangintayuyo na ang pag-init sang tiempo. Pero take note nga mabugnaw nga panahon niya galabot pa ini sa bulan sang Pebrero. Action Hotline. Amo man sa magka-aksyon naton nga nagamonitor na via online paagi sa Facebook kag sumong man ni YouTube. Good day, ano man nga oras sa inyo ginhamtangan. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag. No nami pagid nga magluwas sa inyo pagmonitor kon ma-share kag ma-like nyo ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Action Hotline. Amo nang pinaka-the best no nga aton mahatagan oportunidad nga damo pagid ang malabutan ta sa aton sini nga pagserbisyo. Nami pagid kun ma-share kag ma-like ninyo ang aton sini nga programa. Action Hotline. Let's go to work na diri sa inyo para tuntunan Action Hotline anong pinagkamadarag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Areho, atensyon, silingkod do good news ini kay may ara sang natalana nga meeting si Mayor Albi Benitez sa pamunuan sang PAM Conception Power Corporation or PCPC. Kundi may duha ka kontrata ang Seneco no sa sining power generator kag nagpadala sang sulat nagapamangkot ang alkalde sa Bacolod kun nga nga daw ang apresyuhan ay bala no daw hindi ma-reconcile kag daw hindi kumbinsido ang alkalde although why pa siya kakita agad sang opisyal nga sabat sang management sang Seneco sa iyang padala nga sulat nga naga-inquire o kung nagapamangkot nano ang update kag ano gibalang presyo no sang ginakuha abi no sang ginagamit nga coal no inang coal bala nga para mag-andar ning mga power generators especially ang PSPC kundi sila nagabakal ginagamit man para sa fuel nila no para mag-andar ang makina nila abi nga makaproduce sang supply sang kuryente. Action Hotline. Siling ni Mayor Albi, siling nga hindi ko satisfied. Nga daw hindi nakon siling nga makita bala ang sabat nga straight. Kay siling nga nakita ko pag ni social media ko, doon hindi ko conforme sa explanation sa mga taga-Seneco. Action Hotline. Ang good news, siling sa alkalde, siling nga apisar nga wala pa sang formal silang nga pagsugilanon sang pamunuan sa PSPC, may tsansa kuno nga maganubo ang presyo sang kuryente o kung mayara sang pagpanubo sa charge sa ginapatong o kung sa charges sang PSPC no, sa pag-provide sang kuryente diri sa Seneco ay pwede gali. Action Hotline. I-explicar na karon dugang hakag-ari pagiday panibag-o nga term of reference kon party correction sa basura di sa Bacolod ginadihon karon sa Bacolod kay siling ni Mayor Alvis nga baw daw ka delay na gid no ang aton nga ginagamit nga ang ginbasihan nga term of reference sa pagpangakot sang IPM daw ka kulang na ini o kon hindi na sa fit bangod kay siya basi dugay na nga tinuig ang bases sa kadamuon sang basura sa Bacolod. Action Hotline. Dapat kuno increasean pataasan ini number of trucks, number of trips kag number of garbage nga pwede makolekta kay kadamo na sa nagtululubo kapin pagid businesses or business sa Bacolod kag mga subdivision. Action Hotline. Conforme man ko pro kay siling ko damo subdivision nga nagtubo-tubo subong timbasura na basiway ni maisip sa hakutan. Action Hotline. Nag-update man sila magnobiyahanay nga ginlapak sang tanker truck nga ginturan sang ilag kamatayon. Ano gid barang natabo di man? Hindi ko maintindihan gid kung paano ni sila nabungguan kag ginganoy ng duha nga gintunaan sang ila kamatayon. Action Karon Hotline. karon na kay gin komisyon ko na si Action Alvin siling ko bi basi may sugilan nun mo Action Alvin ang driver kung ara para sa police station 6 nano exactly sa iya version gid ang natabo yaman. Action Hotline.
Angkoy na ang mga plano kagimuon sa bitaw nga traffic plan angot sa natalana. Pati gayunon nga activities next week ang Bacolodjat Festival. Kaundan sining kag detalye sining nga mga tupiko nato ni preparar karon nga tutukan dugay-dugay. Magabalik ang Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala nagig kami nga, may gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos on Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan. At likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Aksyon at Payupo sa Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline kada sigla sa tempo naton alas 8:20 na. Now, ginapangita pasubong ni Aksyon Alvin ang investigator sa police station number 6. Kay gusto tatani kwaon anong latest balang update sa ila pag-usisa sang CCTV camera footages o kun record sa nagluntad nga aksidente kahapon involving santong magnubiyahan ay nga tinapatay, no? Matapos nga nalapakan sang tanker truck. Kag tiguluyag nila to check karon kung ano gid exactly mo ang natabo. Prior pa man nga nalasakan sila
ang ining magnubiyahan na nga nagasakay sa motor. Action Hotline. Siling ko na nung tabo sa Bacolod man, nga ang pag-intindi ko, kung ari ka bala within the city, tani hindi kaka-expect o kung siling ko do, hindi tani matabo lang nga may mga aksidente. Nga nagaluntan, nga daw, perti ka worst nga daw mo ni bla. No, katulad na dumduman yung nagligad. May ara man sang taxi driver nga gin bungguan sang private nga salakyan nga sumablay kag nagsangit gid ang ulo niya to sa windshield. Nga halin dalan Araneta sa Golden Field diri sa Bangga Ramos nakalabot na yaho. Action Hotline. Kadira na wigit tong napatay nga victim na luwas sina. Ti may mga aksidente pagidwidin palibot di siyang Bacolod nga sining ko na man. Ano ang nagakatabo di sa Bacolod? Makakaskasiro ang mga nagamaniho di ano exactly ang dapat kuntani. No, sa pagmaniho sa salakyan, kunari ka within the city, ari ka di sulod, ano gidapat ang kadasigon how? Sa dalagan mo nga doon mo ni ka-worse sa mga aksidente subong nga nagaluluntado. Action Hotline. Ang aton malang hindi nataluyag nga may mabalita pa sunod pariyo kahapon tiyamakon mo na nga magnobiyahan na ito linasak magka-tanker truck patay ho duwagid sila. Tinaligad to taxi driver man sumangit ang bagol niya sa windshield. Although nga tiway takbalo na kung ano tong latest development kay mayara man sa pagsugilan nun ang magtimbang nga bahin mo. Ang koy ng preparasyon kay sunod nga si Mana Bacolod Jet Festival siling ni Mayor Albi siling nga muning nami kung tani. No, ginalan taon na ton nga amat-amat nga kag pag-move on sa Bacolod nun ilabi na gid no pag-recover na after sa epekto sang pandemic ang COVID-19. Online sa hotline. Online sa hotline. But joining us over the phone, ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office, Bitaw Head, we have Police Major Junji Liba. Sir, good morning sa imo. Welcome sa Action Hotline. Yes, good morning sa Action Art. Good Yes, morning sa tanan niya Tagpalabati. Siling ko daw, although ngati, ang Bitaw kung kaisa nag-responder man sa mga traffic situation and traffic accident. Pero siling ko sir, sa naobserbahan ko lately, siling ko damo nagid sa mga aksidente nga nagaluntad sa Bacolod nga daw siling mo blan di kaka-imagine nga within the heart of the city may mga aksidente nga nagaluluntad nga linasakay sa motor, may nagsablay nga tao sa taxi, nga taxi driver sa private nga salakyan. Anong observation mo sir man? Well, ang isa ko nakita mo na gani na Action Art no, ang wala na gid pakundangan or grabe na gid wala na gid sang disiplina ang aton nga mga driver nya magapataka na lang wala na may ginasunod nga tawag nga traffic rules. Bisan hindi angay nga pag-agyan no gagi so mo itong isa to example gapon nga masalot ka sa kilid sa truck so tendency ang truck kaya dako na tiyang mata sina sa driver ara sa apat ng ka direksyon pero hindi na niya maswito ang sa kilid kiti taas sa yung salakyan to kung dumasok ka nga motor ka lang may tendency di makita Na so amo na gani siling ko although ngati disiplina. gina-check pa man to sang Police Station 6 ang kopya sang CCTV kung paano ginatabo ang insidente pero siling ko do ka hindi ko ma-imagine balang ari ka na di within the city amo pa niya mga aksidente malasakan kay mo ita katangker truck bala sa raw. Yes, ang na-observe ko gapon no Sunart no nga medyo ang imo ginambal nga daw mga madasig ang madlagan no do hindi gid man siyang number one nga rason kay ang atong pero sa to ang natabo nga gin drag man ang taxi driver nga gin quantity isolated to kay ubog mangito ya ang driver no kay di man the time nga tanan niya nga so far pagtanaw ta ang aton mga traffic incident no daw hindi gid man rason tanan niya mga hubog no may gid man niya mga negligence may sari sa Action Art no
Kag hindi gid siya ang kahapon lang gid ang medyo na-cool ang ato na tension. Kay bisan gabi nako kabi monitor pa ko no even nga pag dito sa portion sang bisan din lang tong gabi nga portion may mga aksidente. Siguro mga nagkadlaw ko na lang gani kay Friday the 13 ko na gabi basi nagsaler pero Gani? I mean ang dokumon nga rason amo lang ginano action art ang bottom line na kung lang gid isang kulang lang gid sang disiplina ang aton nga mga driver no. Kay bisan ga ang laban gahapon nga mga recorded although wala man injury pero inang mga hintukanay balay nang disukanay dasukanay sa alagyan. So amo ginang pinaka problema kung kita lang tani may mga disiplina lang hindi ginay matabo ya sunod. Correct. Ti kortesiya kapag sunod, no? Disiplina, pagsunod sa traffic rules. Siling ko, mo naman agad guro problema hanggang iban, kulang-kulang man pala sang natunan, no? Sa traffic. Apisar nga ini sila, yapon makakuha sang lisensya, professional driver's license, pang iban bala major. Yes, amo nang masubo sunart no kay subong although nga gin-extend ang aton nga period sang license but amo na ang problema na epekto niya nga daw nagasalig na lang ang driver nga ti kung hindi naman siya matandog for 10 years do pag nagusto na lang. So malawig-lawig siya bisan pahugon mo pa nga ti idakop mo nga lisensya kun ti bala na kuno kay 10 years pa ba no. So 10 years pa siya makadala no. Daw man la sunart no. Do hindi namin nga attitude sa mga driver gid. Correct. Kay ti bisan kita mo gani no sa mga ginatabukan bala inang dapat dira maagigid sa pedestrian lane. Ang pedestrian man mismo dapat may ara man sang kortesiya o kung may ara man disiplina sa pagtabok sa mga pedestrian lane. Pero kita mo gani nga gatabok na gid sa pedestrian lane ng mga tawo. Kisa ginapituhan pa ang mga kuan mo mga driver sir. Yeah, yes, amo man na isa na pareho lang na sila action art no. Ako ay ko pang no offense no sa both na lang driver and pedestrian. Ang pedestrian auto man no pwede may ara na sila dapat for safe Manila. Kasi tabok sa makita sila bala. Kasi sometimes ikaw vlog drive ka, ang dingas mo na iya ginabantayan mo hindi ka makasagay, hindi ka masagayidan. Pero kung ang pedestrian nga hindi mo makita tungod sa kagamay ara lang sa kilid be masagipit iya mo nang cause ko sa tani kundra ka sa pedestrian lane bisan pa paano ang driver ma-warn nga that is pedestrian lane pag kalabukan sa tao mara at least may yield down sa jutay makabantay Gani man si siling ko kabay patani mabuligan kita diri kag committee on kwan no sa bahin sa Bacolod City Council nga siling ko pag-educate ko sini no public naman ang imuunta regarding sini but sir masip lang ko very quickly ay kay very limited lang time ko may preparasyon ta sa Bacolod Yacht Festival although 3 kadlaw malang ni all set na sir. Yes so soon ako na all set na balik hapon we have finalized na sa deployment ko na forward ko na consolidate naman ni Istre ni Lieutenant Colonel Polinis with regard sa akon sa traffic no I have a total of mga 50 ka personnel to be deployed sa sulod sa 3 ka adlaw no ulawin na bali adlaw mo na atong deployment mga 50 ka personnel so may duwa kita ka road closure no medyo a matter of 3 to 4 hours starting 4 o'clock may ara nga sa start sa 4 o'clock do may ara man nga matapos sa mga 8 to 9 so man na duwa na sa kadlaw that is parade from Upper East to going to NGLC so man na ang amon nga tingwa naton although wala kami paka-receive sa resolution nila but according to the Bacolod Yacht Foundation sila na mismo ang nag-process sa natin nanto wala na ko nagdire nga magpasa pa for proposal for approval for the option yan kaya na may manugwa naman yes sir resolution sige itanda ikuan na namon nalantawon na namon by next week siguro kag i-plastar ini sa public balikan ka namon sila salamat gid sa time major no nga ginatag karon nga morning. Yes, thank you, Action Art. Good morning man sa inyo. Good morning.
Action Hotline. Ang komprehensibo nga traffic plan kag ang mga road closure da di sunod si Manay plus tarta ni sa inyo prior sa celebration o kon Bacolod Festival comes January 20 to 22 nan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. The Sport. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hinahatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing Diri sa inyo palatuntunan action hotline. Good morning Landra. Sa mga nagamonitor karon nga aga kay Ray Flores Baryoga. Kumusta ang DSB da? Ray, portigro ka tugnaw sa inyo dahil no? Action Hotline. Kamusta na ang ang panahon? Kabay pa na pariyo man di sa amon sa Bacolod nga nagpakita na siya ring adlaw. Si Axel Minal, Alex Montesa, thank you gida. Siling ni Alin Louie Himoteya, siling nga maing aga kasi manwa. Present naman kami di ga monitor sa imo program. Tamyaw ko lang sa Lacarluta Pamilya Hidlayan, kag Himoteya nga always man ga monitor sa inyo program. Stay safe and God bless everyone. Si Josimong Calturilla, silingari magkusmel bagan dia. Salamat. Si Alex ka pangimbitar pamahaw sa Barangay Suay. Baw, ara kada sa lugar ni Kwan, no? Suay, no? Sa Suay ang ni Iberne, Batang Suay. Pwede ka nakakaon kag ilista lang kay Iberne, bro. Kadto ka na sa merkado, kilalas Iberne to na sa Suay. Kadto ka na kag palista mo kay Iberne, grocery si Iberne na ano paano kung may utang ni Tianggi man. Action Hotline. Laog ko lang Lexa. Kay Christopher Sartubias, monitor lang kami ni Family Martizano sa Barangay Inapoy, Kabankaran City, IMB. Tapos na ilang obligasyon matapos ang puti nga sobre sa panghakot sa basura sa sudad sa Bacolod.
Basi kulang ilaman power o kung dump trucks, request sila kay Mayor kapulisan tagaani damo na patrol service, mapakar kag motorcycle. Oh. Salamat. Dennis Nuestro, thank you man. Action Hotline. Ara man ga monitor si Doc Matt Mayo kag Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA. Amo man si Ma'am Jinky Dalagdon gali sa Phoenix, Arizona. Ni Davi Bilioti Olarte. Natamyaw ka mo ni Alex. So, salamat gid sa pag-monitor. Okay, si Martin Aliling, thank you Martin. Martin sa pag-monitor. Oy taga Kawayan Dakmusta ka mo. Okay naman ang sitwasyon nyo da. Why naman doon nagdulom aksyon edinaw sa guano kasilak siya ring daw. Action Hotline. Si Action Alvin actually nag-istoryahan na sila initially sang hepe sa station number 6. Tawgan ta siya ang patrol Action Eden, si Action Alvin kay initially daw nakaistorya to sila no sang hepe galing kidaw buron tukunong kwan ang CCTV nga nakita nila kung paano gidla natabo ang aksidente. Now, kabalo ka ang ginaistoryahan tadi ang involved sa aksidente kabuhi niya sang tawo mo. Kag may napatay, duwa pa kabilog. Action Hotline. Oh, siling ko ganing pamilya, siling ko rin basim kaistorya magkita karon ko na ano ni mga backgrounds ni. Inablang kabuhi kabalo ka sa aksidente, kung may maguba nga property, propiedad, maseto lang na iya. No, mabayran na. Kung mayara sang pagkabutang sa lakyan, for ehemplo, nga magkalaguba, may mga insurance na yan. Kung may insurance, abi halimbawa, ang salakyan, pero kabuhi niya, bisan pila pa ka milyon ibayad si mo, ang kabuhi siyang imo, himata, pamilya, hindi niya mabalik na. Action Hotline. Galing kay konpigado ka, nga ma-involve sa aksidente, pasugot ka lang eh. Amo na nga may mga settlement kagkatabo. O, galing kay, siling ko ganin, hindi ko kasaho, nga mo ni kada simana, karon kada bulan, karon may aksidente sa Bacolod, yung within the heart of the city, galunta ng aksidente, ka mga patal mga aksidente. Action So, Hotline. katon tabing patol, nanong istorya nila na sang hepe sa Station 6? Patrol Reports. Let's have Action Alvin Graba. Action Alvin, good morning. Aksyon na art ginapaabot na lang karon sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 6 ang pamilya sa mga biktima kag ang operators sining tanker truck. Pero ara pa da subong ang driver ng tanker truck, no? Correct action na art sa to sige kato ang tagid sa custodial facility sa police station number 6. Sa to say hindi siya makahatag any comment reaction. Oo, because sa iya ulaton niya lang ang iya abogado if in case kid man para makahatag man siya sang iya statement. So ginarespeto ta action na art, no? Gani. Oo, kay nag-istorya man kita bag-ugid lamang kay Police Captain Dax Santillan ang hepe sa police station number 6 hindi after nga napatay ini Magnubia sa aksidente kahapon sa area sang Bangga Cori, Barangay Takuling. Then if you may remember ang nagkalabiktima diri kilala kanday Jim Carl Macaya, 26 anyos, taga Singkang Airport, kag si Angelo Mandaraog, 20 anyos, ang barangay Handumanan. Now, kagina action art, suno kagabasi sa pahayag ni Captain Santillan, kahapon nakita na nila ang Porsche, isa ka CCTV, pero medyo malayo action art, medyo buron ang motorsiklo, ang tanker truck facing towards Pabukid, bala action na art. Pabukid? Oo, Pabukid. Pamansilingan siya meaning? Oo. Ara sa may stoplight bala dampi action art sa may Bangga Cori. Okay. And plano kung tani sining duha posible maliko pa tuo kay papuli na sa pa kadto sa Andumanan ini Magnubia while ang truck di same nga way action art sang aksidente nga nabungguan ang ini nga motorsiklo. So isa diri action na art ang isa sa mga plano karon sang mga kapulisan, especially investigador sang police station number 6 nga kulaton gid lamang for the meantime ang pamilya
sang mga biktima the same ang operator mismo sang tanker truck para sa posible istoryahanay. Pero suno naman diri kay Santillan, if in case good man nga hindi maglabot sa tunga o kung hindi maglabutanay sa istoryahanay action art, handa na ang mga kapulisan sa police station number 6 nga magpasaka sang kaso multiple reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property. Action art ang pahayag, portion ng pahayag ni Captain Dax Santillan. Sinatakot na ito na sa mga tao kung kasi may pag-istoryahanay na matabo sa magtimbang na bagla. Yes, sir. Sir, on the part sa investigador ta, sir, na-check na, sir, ang mga CCTV, sir, sa lugar. Yes, sir. I-check na ito ang CCTV. May ang CCTV na po medyo malilay sa area but subject siya po na considered na siya nagya po sa ebidensya, no? So, kapag nakikita sa iban nga CCTV, posible mga testigo pag-intindi na ang lugar na busy. Noon so may mga testigo kita na po nakuha, i-revisit na po sa iluwag ng ilang mga bayan. Yes, I don't know kung anong exactly natabo paagi sa CCTV, sir. Is it ang trailer amo ang nakabunggo sa motorsiklo, sir? Sa subulo, hindi kita nakasilingit kung sino ang nag-post po ang base sa ating investigation. Kaya sila patulong sa isang mga direksyon. Katubang sila sa nakastop sila mo, kasi may traffic light tinatara, katubang sila pabukit. So, ang truck, magpaliko sa too, sa dalan sa provincial, walang motor, maling siguro hindi so hindi mapagtan nga na tungkuhan na ilang mga nakaon kita ang motorsiklo ka natira sa pinakamit ko. Yes, if in case good man, sir, wala sang settlement matabo sa both parties, what will happen, sir? Wala sang settlement matabo sa both parties, no? So, di para wala na itan ng mga dokumento, di para naman. Action Alvin, okay naman ang gura. Ang kabahin nila mang sang pahayag diri. Kaya mo na siling ko gani basta kabuhi no bisan mapriso panaon mapasikaan mo kaso ang na-involve or mabayaran kagang masetol ang kabuhi hindi niya bastante bisan pila ka milyon of pesos pangyatag mo. Correct action na art sakit ni sa pamilya sang nalisdan. Basi wala ko mapitan mo kundi itong indala itong duwa. Basi mga balanta mga background kag kung ano ni yung mga plano sa kabuhi sa duwa man nga timakon man na because of the incident o because of the accident why na tapos ng tanan. Roger, and that action na art, no? Tingwaan taman para maka-istorya ta sa pamilya sa nalisdan action na art. Report sa patrol, ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Aksidente. Muna siling ko, no? After sa aksidente, sa isa ka pisok lang, nagaluntan, nagatuhaw, anytime. Basta gamaniho ka sa salakyan, pwede na matabo. Tigaling mo na ang konsekwensya nga dalas ni kung ma-involve ka sa aksidente. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Para sa damit na ka-bloom sa bangos. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kon pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duha ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Good morning dira kay Sir Fernandini Nanding Cuadernal Sr. kag Sir Nunoy Cuadernal Jr. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon at pahihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Pagbalik to bla karon pabati ko ngambal ni Mayor Albi bla parti sa Seneco. Ano fully ang general manager maka-access kita, makakuha kita sa communication niya sooner or later para nga makuhaan taman siya reaction or anybody from the electric cooperative nga makasabat sini, no? Kay ang siling ni Mayor Albi, hindi amo ang pag-intindi sa taga Seneco sa sulat kang padala ko. Action Hotline! Felix Berto Castillo Sr. ni Aksonart QDM Cavite. Si Felix Castillo ni sang layugan kanduni. Tami ako lang pumuluyo or pamilya Biton sa kanduni kag sa Abubo. Okay. Regards lang ko kay Nunoy Danny Biton, ang barangay kapitan sang Banga. Action Hotline! Ang balans Nunoy Danny, balaan niya na. Yan na taga-mulo-bulo, bla. Nonoy Danny, kagayman ng sali, mayang agad dira sa inyo. Sa mga pamilya Tiapis, mga pariente na mo na. Pamilya Tiapis dira sa layugan, sa nasakupan dira sang kanduni area para sila. No, kay sa unlan sila sa Marang, may mga areas nga hindi na iyasakop sang kanduni. Salamat sa inyo dahil pamilya Biton, Ramos, mga pamilya nga damo sa Abuboda, Robles, na may morning sa inyo. Mayagin nga pag-monitor. No? Salamat gid. Bisan si ambot si Taiwan ning Hispaniola sang tuminak. Musta no? Kung kumikita na dugay na gid ba? Action Hotline! No, kumusta si Taiwan ning man? Why na ko update sa iya eh. Sige, salamat gid sa inyo sining pag-monitor. Pagbalik ta karon pabati ko sa inyo ang parayag ni Mayor Albi Benitez. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa,
mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sino man nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar. Okay, duga, fade out balas puntaw. Sige, pabalik na diri sa aton sining pagpangaragad sa inyo para tuntunan action hotline. Ariyo, actually nagligad to gin-schedule ko ni taning taga Seneco. Galing kay kahapon daw na sa Pawan siya, bangod nga tinamo sa mga update man. Kag hindi man pwede kapon kay kadamo ginagapamangkot partis baha amo tong magin pang cater ta mga questions. Pero ari ipabati ko bala kahapon kay kundi nag-press con si Mayor Albi party Bacolod Jet Festival. Actually ginambal ni Mayor Albi kahapon sining nga kamay pa ini nga festivity. Sining nga bulan sa Enero kundi Chinese New Year ni samo.
tigapon may mga upod kita sa hanap buhay sa media nagpamangkot nga kung basi bala no may magkadto diri nga basi may magkadto diri nga mga taga China sa Bacolod to attend the festivity. Siling dito sang mga opisyal nga nag-attend kahapon, sila ti kabalo ka ang Chinese New Year. Mas damo pag gani kakaladto gali nimo ang nagapalauli kung pareho nagalagaw sila. Mapuli na gali sila lugar. No, sa tion sa New Year, siling yati hindi na pwedeng may atong taga mainland China or diin man sila nga malparahis China to nga magkanto pa di sa aton to attend the festivity. Action Hotline! Na muna ti ang hambal sa alkalde parti sa Bacolod Yacht Festival sining niya it's time to move now, no? Move on. Nga ting tao sige na ginawa kay kundi nagligad to nagupod dis Mayor Albi kay President BBM nagkadto to sa China. Ya dito niya actually to kuan man nga do ara na sinyo normal ginawa ng tao to although may mga reports nga may mga areas at nagtaas naman ang cases sang COVID-19. Action Hotline! Ay, kung isa do kulbaan kablagapon sa COVID-19 okay may mga report pa yung kuno may mga bag-o naman nga sub-variant nga mga ginawa ba maluoy ka tapuson na tani ni no ngayon na balang aragin ang hindi madula actually, no? Ang ako niya pagpati kag ang science kag ang mga eksperto na gambal hindi na ni madula Ang virus ari na niya matiner na ni saton maupod na ni saton pagpangabuhi. May mga sub-variant nga magaguluwa nga mga bag-o nga sub-variant nga muna balantayan talang no. Pero kung immunity rate sumong dumatamat naman galing kay problema do tayo na lang ang nagapabakuna. Now, aring balantayan ta, no, kay sa sunod nga mga binulan, kundi grabing sus mga fiesta, sumong matyago daw, Binoy Ansturil ang mga tao. Binoy Ansturil mo, ini nga 2023 ho, mga fiesta festival isbong sa palibot sa Negros, portik damo, portik damo na kahilera, ti January, pagka February, para sining January, buta-buta o may kadis. Actually, ang kawayan may ara manda ang iyasang kabankalan. Sa kabankalan gani ibo siya din guro makadto na da sa inyo. Pagka February damo man mga festivals gyapon, tiya matamat na nagabalik. So kabay pa, no? Ako nagaupod ko sa wish ni Mayor Albi nga tani magkuan na ni, no, ang pag-recover bala naton tayo yun na. Ariyo kay kapon na salot ni, luwas pa din may mga basura pag nga gin-explicar sa mayor na parte sa collection sa basura nga kundi subong ang term of reference ginabalay ni kay may nakitaan nga mga rasunes kun nga ang do naghina ang performance man sang garbage collector nga mo ni may kontrata sa city nga gin-extend for 4 months while nga gina-proseso ang pagbidding para sa bag-o para sa bag-ong mangin garbage collector. Actually, depende ni siya kung ma-qualify gyapon nga mag-interest sa bidding ang IPM. Pero ari ti bantayan tanya no kung anong marabutan sa ulihi sa garbage collection kay ang term of reference do idugang nga kinanglan mayara naman siyang pagtuon to determine kung pila dapat ang increase kay bangod sa mga subdivision nga nagadamo, mga tao sa Bacolod nga nagalapad ang mga subdivision, mga negosyo nga nagasulunod di hindi man pwede nga hindi man magdugang ang basura nga dapat kolektaon sa city in every year. Correct na? No, kay damo, nagaguluwa nga mga negosyo mo. Now, tiyang balantayan di kung nano ang malakip sa term of reference, sina, no? In the coming days. Now, ari, party Seneco, kahapon, lang guro i-replace mo yado. Ang natabo kahapon, ginpamangkot si Mayor Albi, party sa Seneco, no, kay kundi nagpagwa to siya nagligad sang letter
si Mayor Albi nga daw nagapangayo sa isang explanation sa taga Sineco, no? Parte sa sinuktanay, prices, sang electric cooperative ginasukot bilang sa mga consumers. Actually, hindi lang ni mabenefisyuan di ang taga Bacolod, no? Kay ti kabalo ka naman nga ang area of coverage sang taga Sineco, alabuot sa Morsiani mo, no? Silay and Talisay. Now, pag-abot sa puntong kuryente gani, electric nga isyong pagambalan, pati sila dala di ko may mga changes. Now, ari ay, gipamang Consumer Albi, kapon, mayor, nakasabat na sa imo ang taga Sineco, partito sa sulat mo. Sila ni Mayor Albi, niya duway man ko kakita kang nakabaton pa sa ila sining official communication to my office. Actually, sila nga nakita ko lang ni social media sa pila ka mga news online portals sa local nga kuno may ara explanation ang taga Sineco. Di galing kido hindi nila maintindihan. Ari pa bati ko nambla kung anong palayag ni Mayor Albi. Kag ang may good news sa nga dala. Because by next week, na makadto di ko no, ang taga PSPC. Ano ning PSPC? Amo ni naga-provide isa ini sang ginakuhaan ta sang power supply nga nagaagi sa linya sang NGCP pakadto dire sa bahin sang electric cooperative. No? Aryo, pamatian naton si Mayor Albi Benitez sa statement kapon. Why pa ako kakita sang sabat ning acting general manager sang Sireco. But, you know, he fails to understand. Ang akon nga pamangkot, of course, niya, there are two different contracts, that's why there are two different rates. Correct? Now, my understanding is, I'm questioning the part where there is a pass-through on the fuel. Kung diin nila ginakwa. There is capital recovery, there is OPEX, and there is fuel. Ang fuel, amo na ang variable kung di nila ginakwa. My question is, where do they get their coal? Do they get it from Australia or do they get it from Indonesia? So ang akong gusto gani makita is for PCPC to show me the receipts kung di nila ginabakal ang coal and how much. Naturally, two different contracts, two different rates. But based on the provisions of the contract, pass through ang fuel cost. Ang cost of coal. Now, why am I asking this? Kaysang una, ang Australian coal was the cheapest. Amo na ang ginatawag natin index to Newcastle. It was the cheapest. So ginbutang na sa kontrata nga dira kamo mabakal kaya amo na pinakabarato. Galing 10 years hence, look forward looking, amo naman na natabo, ang Australian became the most expensive. Kaysa gira ang Ukraine and Russia, ang European countries started flocking and started buying from Australia. Then caused the price to go up 3 times that of Indonesia. Based sa kontrata, they are obliged to bill us sa Newcastle Index based on the contract. But I want to know kung gabakal gid sila sa Australia or gabakal sila sa Indonesia that is 1/3 cheaper dason ginapasa sa aton at the Australian index price. For this acting manager to tell me that it's two different contracts, two different rates, of course I understand it's two different contracts, but I want to see how did they charge us. And I haven't seen his, nagpadala man lang ni siya letter, by ganin siya nagambal nga may ano na siya. I just found out from social media. That's as simple as that. Right? Actually, Ari, pagid. I will now tell you. I got a message from the president of PCPC. And he mentioned that he would like to meet. We were supposed to meet yesterday, but I was busy. So, niya, makadto na lang di siya sa... I was in Manila the other day. So,
So we were scheduled to meet. Kaling I did not have enough time. Daw conflict ang amon nga schedule. So I just said, why don't we just meet in Bacolod? So maabot di siya ko na Tuesday and he will explain, okay, the reason for this price difference. But according to him, no, may text siya sa akon, pangitaon ko lang kay kadamo di text sulod sa akon, that he will be able to reduce the price starting February by 4 pesos. And they have already sent a letter to Seneco regarding this. So saling ko, wow. nagpatas na. But ang ako nga pamangkot by February. My question is, how all of a sudden, by magic, he can now do that by February? So, kung ako, one of my requests from ERC, if they can find out, kaya that is a pass-through cost. Ano meaning sa pass-through? Kung ano ginbakal nyo, ipasa nyo ang cost na sa consumer o sa inyong ginabaligyan. Right? Ang capital recovery sa inyong may equipment, ang inyong operational expense, lain yang charging na siya eh. Fixed na siya. If I'm not mistaken, 2 pesos 50 centavos ang gina-collect nila for capital recovery. So that has nothing to do with the cost of coal na ginapasa nila. Should we expect another reimbursement, Mayor? Well, kung ako gani, if they can prove that they bought it at that rate and passed it on at that rate, okay. But if they cannot, we should demand it as consumer. Action Hotline! Hala. Tilang taon niya. In fairness sa taga Seneco, we'll try to contact sang bag-o nga acting general manager nga mapasabat kag maka-explica naman tuhoy sining issue. No? Pero sugpunan ko ni karon dugay-dugay ha. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may nga agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat natin yung patigayan ng mga activity together man sa aming CHO. Last and final stretch sa aton pagpangalagad, no? Kay Manjo Arnijo, good morning. Ara man ga monitor si Ana Sinoro, Rothsil Fulgencio Susana. Thank you man. Mark Abiel Katigan. Salamat man sa pag-monitor. Tamyaw ya lang kunong family Katigan nga Tagala Castellana kag sa family Makiti kag Pilyado sa Binalbagan. Oy mga paryente ko na sa Castellana may nga agad sa inyo, no? Thank you gid sa pag monitor man ara da sa Castellana, no? Sila ni Nong Efren, Tantoy Tan, sila ni Nang Badid, morning da sa inyo. Muna mga paryente tagida, no? Kag ara man da ang Baterna family, no? Mga cousins nato na, no? Isa do ara mga nigobran sa kwan, no? Sa ila sining kwan bala nagadala sa ambulansya da, no? Baterna family. Good morning sa inyo da mga paryente naton sa La Castellana. Action Hotline. Of course, ang Eskultura family, si Isabela, morning man sa inyo. Thank you, Gid, for listening. Action Hotline! Now, Ari, okay na umpisan, taragin man to, nangambal si Mayor Albi, sila nga i-check ta niya. Kay masugilanon sila, sila do magic ba? Anay ma-schedule sila, di may text sila niyang PC, amuning PAM Conception Power Corporation, siya may ara sa text nga pwede nila kuno by February, ma-adjust ng presyo. Uy, sige do magikaw. Tindi to ako nagambal sa Mayor Albi to ya. Now, Ari, tino matabo sininya why February? Kag sila ni Mayor Albi, kung mapamatud-an sila nga ang ginabakal ni Ginman nila nga coal, inang mahal ginman ang presyo. Subiit, why tamay mo, kay ti, kuha niya mo resulta niya sang pangkalibutan nga presyo. Pero ti sila nga dapat may resibo nga dito sila kwa pero kuno, may good news, di kay at least basi manubuan giban ang presyo by February kundi kabalo ka relevant kini nga issue because bisan din ka magkadto ang reklamo gid sang tawo taas nga balayran sa kuryente mo amo na presyo sa balaklon balayran sa kuryente balayran sa tubig number 1 ginaya nga gina problema sang tagsa ka pamilya. Online sa hotline. Pero ari sa aton nga linya Sir Winnie Santos ang Power Watch ambot ko nakalabot si igdulungog nila kasi ni Mayor Albi do way kenjindi ang bag-o na sa mga acting manager sang sense or ang kaundan sa konsulat padalato. Sir Win, kumusta ka na? Good morning. Yes, sir. Nangaga no. Good morning. Labi na gid sa mga konsumidor sa Sineco. Sir, pwede ko no sing ni Mayor Alvin niya do magic do pwede ma-adjust gali ko no by February basi may paggunod sa presyo pero anong inyo mo paglantaw diri kag nano ang update man sa inyo monitoring? Well, nakabati naman ko nakapon no mga amigo kasi sa media daw nag-relay man sa akon. Well, that is a welcome development no. Imagine, 4 pesos. Hindi siya doon siya nakadako, no? Pero kung madayon din man na siya,
dakong salamat no kay Mayor Albi sa iyang pagtinguha nung maka-intervene kay at least na makasiling ko yard nga ginpamatian giban ang amon nga gahod no ang amon madugay na nga ginareklamo no. But then on the other hand, kung nagsala ang PCPC sa ila computation o kung sa ila whatever nga mekanismo ang ginagamit nila, kang na-overlook nila ining pag-repricing no sang electricity rate, di ko niya sa lasang pamkonsepsyon, dapat i-refund nila ang nabayad na nato no. But on the other hand, if it is in compliance with the request of the local government, pagi sa kay Mayor Albi, gina-welcome tayo na, no? Pero ang pamangkot naton sa mga members of the board sang Sinico, wala gid nyo wala madiparahe ining disparity of prices sang nagpirma kamo sang kontrata, no? Kasi it took a mayor, no, of Bacolod City to change the course of history. Ang mga board of directors nga kadugay na wala gid sang mahinimuan para mapapanaog man tani ang presyo sang kuryente bisan mas lingkabi pesos lang daw nga 50 o kung bisan sa lapi no. So unfortunately no, I hate to say this, but the members of the board of directors tanan nga members of the board sang Sinico failed to protect and to advance the welfare of the consumers. Mayo ini art and may local government intervention. Henceforth, pasugod subong, suportahon namon ang lihok sang local government, particularly on the effort of Mayor Alvi, and we will demand sa NEA no, nga dapat art i-kwanyagid technical and financial audit ang Sinico. Kay kamo niya pagtanaw ang Sinico art, whether we like it or not, is underperforming or maklasify mo siya nga ailing no, cooperative. Di kinanglan hingagawon tani nga to protect and save the consumers of Sinico and Sinico itself as an institution imbued with public interest. So with that art, nagka-congratulate kami sa kay Mayor Albi no, ang Power Watt, kag we are manifesting our cooperation no. Despite the fact na critical kami sa Sinico and sometimes of course to the government kung kita namon nga daw hindi mayo ang mga pulisiya, yet kami yan nagka-commend man no sa mga tao, mga leader no, pareho abis kay Mayor Albi nga nagtingwa gid agud to ma-appease no ining sentiment sang mga tao sa imo ginambal isakto gidto. On top of the agenda is the exorbitant increases in the prices of electricity, which is exacerbated by the high cost of living right now. Humalin sa Bombay, sa itlog, hasta sa bugas, kalamay, kag tanan-tanan na lang, no? So, tani art, wake up call ni sa Sinico, no? Anong sa inyo, mga board of directors, kay ginpanubuan ni Mayor Albi, nga pwede man lang gali, no? Ang inyo, yung mandate na, why ninyo gintuman, no? So, dapat ko na, ining wake up call na ni sa Sinico art. Yes. On that note, Sir Winnie, salamat sa time. Good morning. Good morning. Action Hotline! Now, hatagan to oportunidad na. No, kangaton diri na mabalansin ni kag mapamatian taman, no, in fairness, may tanay ko nang ila sining acting general manager kay isang una to, at least may connection na kita tani kay former GM Tikar, galing kay TY naman to ng isa mo, lain naman subong. So, ako ya kung parte sa pagnubo, kon madayon ang pagnubo sang pagsukot sa kuryente, tanan niya mamalakpak mo. Believe you me, ang 4 pesos nga pagnubo no per kilowatt hour, I don't know kung anong computation sina kag formula, pero kung may pagnubo, when you talk about
decreasing or less sa balayran sa tao, maiban, dako niya pasalamatan sang common people o kung sa mga ordinaryo nga tao. But in fairness to the Seneco, hatagan ta sila opportunity to explain man. Nakita ko man na ang iban nga mga board, no, ang mga officers, they are trying also to cope up and to work hard para nga mabuligan man ang cooperative mo. No, hindi man gid tanan nga daw ay nagid sa ginimuan, mayara man ka paninguha. But ti siguro amo to nga bal Sir Winnie, wake up call kag dapat sini let us discuss this matter nga inang maintindihan mo sang tawo. No, maban-an sang tawo what is really the reason sa sining mga ginatubang naton nga ma-increases kapin pagid balayran. Budlay niya kung ginakuot mo ang sa imo bulsa, tin bulsa mo kung kabos man ang unod niya, kag may lang kundi buslot ang imo bulsa, kag lain naging kung ay ka nagiguluuton mo nang iban siling niya bisan pigado mga sawa ka, at least may kuuton ka, hindi lang galing kwarta. No, pero tiyan mo na budlay na iya kung waay ka na budget o kung inugbayad kapin pagid kuryente, kay pwede ka mautdan kag mawadaan kagid kasanag sa puloyan. Mainit nga komentaryo, hotline. Nagabaga nga talakayan, aksyon, hotline. This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home Tisan o pa na, Bombay, palang ganay subong do, biyangan ka na no? Iban subong, bisan panit na lang sa Mumbai, Ina-imagine lang. Iban, way nagisa-gisa. Magisa man lang ni nga, way Bombay, okay man na. Action Hotline! Ay, sus, basta gani, kung way ka nagapaninda, way ka na ba nagapangumpras, tsindahan, tapos, luto na lang permi kung sa karaya, paraha na lang permi pag dagat mo sa balay mo, mabtan mo. Hindi ka kabatyag, pero tutuod siya. Kung ikaw nagabudget, ikaw nagapangumpras, lod puloyan, katal bagul mo, bro. Action Hotline! Katal ginang bagul mo, no? Daka nga problema. Tulad ka dyan nga porti ka mahal ka balaklan. Hindi na ta magsige kay basi karon gamitan ta ni Adon Nilmar sang mga lingwahe sang taga-Basilan kalamay taginip. Action Hotline! Taga-Basilan ya doon. Anong ngambal ganis inyo to? No, may pagka-Espanyol, no? Oo. Mga Buenas Gracias. Ano mga Buenos Dias. Ano, Porti may mga batian ko ni siya. Doon dito niya na tao sa Basilan. Amo na JM nga hindi kayo maglulawag kay Adon Nilmar kay basi ko dito ka. Nga taga dito ka mas Basilan. Tagandumanan kaya sa unaya. Action Hotline! Si Action JM Baikin. Ang halungan mo, yakumop danay ka mong GM. Chinilas mo. Basta ka istoryanay ka mo. Kaya malaban-laban, ginisulod si Lupin, kaya dalon niya puli. Action Hotline! Why not the time? Dari sa aton sining nga pagpangalagan. With Action Nelmar Madera sa technical side. Back up taman karon nga Action JM Baikin, ka Action Eden Abuso. Kung naman Aksyon at Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!